kalipay, makabulog man kita sa pagpasalamat sa atong Ginoo. Sa tanan nga mga grasya nga gihatag niya nakada isa sa ato. Magpasalamat kita paagi sa pagpamati kag sa pagpamalandong sa buhi nga pulong nga ayhan ang makabulig sa aton sa paghangop sang aton dapat pagkamahal sa kabuhi. Pangamuyo, o Diyos nga amon amay, nagakalipay kami karon nga adlaw sa pagsuwat sa kaadlawan nga Mating Maria. Ang pulong mo, Ginoo, ang nagtawag sa amon sa sining pag-iugyug. Imo nga ginbatala ang imo nga kaayo sa tanan nga pagmamo. Ihatag mo ang grasya sa tagsakatinongga nagasimba sa imo. Ang amon kaluwasan sa amon kasalanan idulot Ginoo. Ang amon kasing-kasing nawala sing kabuhi. Kung ikaw ilaligdan, ihatag mo sa